Nagligid ang isa ka pick-up nga salakyan sa isa ka talamnan sa barangay Bahe, San Julian, sa Banwasang Kalinog, pasado alas 9 subong nga aga. Sa exclusive interview sa Radyo Bandera Iloilo kay Police Staff Sergeant Kenneth Losaria, investigador sa Kalinog Municipal Police Station, iya ginpahayag nga ginkilalang driver sang salakyan nga si Von Joseph Monteclaro, 19 anyos, kagaupod sining iya Iloy nga ginkilala kay Rosalie Monteclaro, kag Lunsay residente sang San Roque, Tapaz, Capiz. Dugang pa ni Losaria, nagikan sa Capiz ang nasambit nga salakyan, kag padulong kuntani sila sa Kalinog, agud magpaili sang antipara sang iya Iloy. Sang hinali lang nga naglupok ang nawala nga panguna sini nga karito, gani wala na makontrolar ni Von Joseph ang nasambit nga salakyan, kag nakabunggo sa drainage sa nga mga barangay, kag nagligid sa talamnan. Maswerte naman nga wala nasamaran ang mag-Iloy. Samtang hindi na magpasakas ang kaso ang pamilya sang mag-asawa nga napatay sa vehicular accident sa barangay Dawi Sur, Zaraga, Iloilo sadtong Agosto 8. Sa exclusive interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Lieutenant Johnny Arnad, officer in charge sang Zaraga Municipal Police Station, iya ginpahayag nga liwat nagsapol ang duwa ka magtimbang nga bahin, kag nagdesisyon na lang ang himata sang biktima nga hindi na magpasakas ang kaso, kag ilan na lang ariglohon ang natabo nga insidente. Mahibaluan nga nagsakay ang mag-asawa sa isa ka angkar-angkar sang hinali lang sila magbunggo anay sang Land Cruiser sa nasambit nga barangay. Kag sa iban pa nga balita lokal, wala pa makapiansa si Vicente Rodriguez Jr. nga driver sang Ceres Bus nga nakabunggo patay sa kay Norberto Sazon sa barangay Bungka, Barotac Nuevo sang naligad nga Agosto 7. Sa exclusive interview sa Radyo Bandera Iloilo kay Police Major Wena Hubero, Chief of Police sang Barotac Nuevo Municipal Police Station, iyaging kumpirmar nga ara sa gihapon nakahuno ang sospetsado sa ila talatapan. Dugang pa ni Hubero nga padayon pa nagaproseso ang tiglawasang kompanya para sa temporaryo nga kahiluwayan ni Rodriguez. Kagamunyan to mga natipon nga balita sa probinsya sang Iloilo. Ini sa kabandarang Frey nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera!